Kag sa numero 1 sa mga balita sa Negros subong adlaw. Tanan ka mga baligyaan sa Burgos Public Market ang sarang mapasiradaan bungod magluwas nga wala sang business permit nagabaligya sang butane. Yari ang report. Sinako-sako sang butane canisters ang nakumpeskar sang inspection team. Naging pangunahan sang business permits and licensing office upod sa City Legal Office Enforcement Team kag kapulisan sang ilagin usisa ang 20 ka mga baligyaan sang butane sa Burgos Public Market. Sa 20, 13 ka mga baligyaan na napatod nagabaligya sang butane nga ginadumilian sandig sa City Ordinance 885. Natulupangdan man nga wala sang permit ang mga baligyaan sa merkado. Endorse ko anay, ma-endorse kami anay isang tanan nga inspection slip naging issue ko subong i-endorse namon sa City Legal Office. Okay. Oo. Tapos i-versus namon sa ilalista kay out of I think 20 do apat ang nanira. Ang inspection team ang mag-recommend sang posible nga pagpasara sa mga baligyan nga na-issuehan sang notice of violation. May 3,000 tubtob 5,000 nga multa ang madakpan nga illegal nga nagabaligya sang butane. Pwede na sila ma-recommend for closure depende gyapon sa City Legal Office basta everything lang di nga kun ano nakita namon kag ano i-endorse ko lang tanan. Wala mayor's permit tapos may iba niya may mayor's permit sila pero gabaligya gi-issuehan ko man sa gyapon because may ara sila gyapon na-confiscate na nakuhaan sila sa mga butane nga canisters. Ang customer nga si Carmen Ramos, mabakal pa kuntani isang butane para sa iya nga kapihan. Wala siya makatulupangod nga ginakumpeskar na gali sang enforcement team ang mga supply sang butane sa iya suki nga baligyaan. Wala. Anong negosyo mo, Panay? Baligya kami sa pansente. Nang Sudan, kape. Kape lang sa mango. O diri ka pemega ano gabakal kag ano. Pila ka canisters mo boss mo permenay sa kadlaw amo ni? Tatlo malang. Importante gid nga may ano ka. Samtang naga-inspeksyon ng mga otoridad sa mga baligyan, may nasabayan man nga negosyante bangod nagaluto gamit ang butane sa sulod sa merkado. Kalabaran mo may gamit sa siling sila ga ano ga sungaw kuno ba kung ang imo na tang siguro daan imo canister may leak siya ano tama na sir kayo galuto sa di ka may ano na sir relief okay naman luto naman. Sandig sa ordinance, ginadumilian ang pagbaligya, refill kag distribute sang butane sa mga baligyan, magluwas lang sa mga authorized nga LPG retailers. Nahangpa naman ni Market Supervisor Cherry Ojero nga kalabanan sa mga manugbaligya sa merkado nagapanginyadi bangod madamo na ginman sa karon ang nagagamit sang butane sa matag adlaw. Ano ang chance ko pero ko yung isa to may magalakali nga tadigan sa public market nga baligya ay koy ta kwarta koy ta sarang sa ano ka nakalawig sir kabaligya butane ko pa malang na kasi gusto taman magka-income kaya gusto na di ka baligya. Masami sa merkado man nagabakal sang butane ang mga nagatiyangge nga mo naman ang nagabaligya sa mga kabaranggayan sa tag 25 pesos ang canister. Intensify tagita ni ang aton gidya nga pag-renew na sa business permit kung ano yung sa imo business permit amo ginatani ang ibaligya. Which is siling kung gani mayuman kung masaylo nagid man lakag maguba kay ti magawad na sila permit kay ti isa bago nga market nga design sectioning nagid O galing hindi man malipod nga humalin sang nagliligad nga tinuig nangin isa sa mga ginahalinan sang sunog amo ang napabayan nga butane. Gani agod mapaiway ang pagluntad sang insidente ginpakamaayo sang syudad ang pag-inspeksyon sang 3 ka mga dalagko nga merkado.